Sa number 4, 128 na ka mga tolda tigayon nga na-install sa 10 cities sa Himamaylan. Target nga mangin operational ang 10 cities sa katapusan sang bulan sang Pebrero. Sino kay Office of the Civil Defense NIR Director Donato Sermeno III, nagdugang sang pwersa gikan sa militar kag mga volunteer groups kaangay sang Army Reservists kag Boy Scouts. 500 ka mga tolda ang target nga ipatukod kag as of February 3, 128 ang na-install. Ang 10 city para sa mga duga nga evacuees and kaso, magsaka sa alert level 4 ang Bulkan Kanlaon. Padayon pa ang ground improvement gamit ang mga heavy equipment, kasubong man ang pag-layout sang para sa water supply. Samtang tigayo na nga nakapresent sang ilang contingency plan para sa alert level 4 ang Baguio City. Buwas naman natalana ang Canlaon City kag natalana man mag-present ang La Carlota City. Ginabuligan pa ang lakas saliana bahin sa technical nga aspeto sunod kay Sermeno. Hopefully by the end of February siguro kung okay lang padayon ng operations. Ongoing ang may mga ground improvement na ginagawa, may heavy equipment dito sa sa area. Sige Manila flatten sa mga surface, pagpaninlo, may mga ka-layout na dito may na-energize niya sa may mga suga na dito sa libot. Ang next na target ang pag-layout sang water distribution